Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time impunto alas 7. This time check is brought to you by Tiki Tiki. Yan ang tatak, Tiki Tiki. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Calciumate. Helps build strong bones and helps support flexible joints. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon Art ay hupon na magapangalagad kita tubtob sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palabati sa kahanginan medyo may mga pagtupa sa taliting nga nabatyagan diri sa may syudad sa Bacolod. I don't know sa iban nga bahin sa nga probinsya. Pero puwerti ka pa ang gihapon ang aton temperatura. Action Firing Line. Isa sa mga sentro sa aton sini update karon nga gabi. I-check ta kay may aras ang panibag-o nga record o kung nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Occidental. Uy, nano ini. I-check ta na karon dugay-dugay ang lain kay may duwa nga hindi man LSI, hindi man OFW, hindi man ROF, tinga nagpositibo. Action Firing Line. Pero antes sinadiri kita na sa pagchekyar sa nakatsang panahon. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have action. Gani Republika gikan sa PDMP. Gan, mayang gabi, please come in. Mayang gabi Action Art kag sa aton mga listeners, no. Mayang gabi. Ari lakat sa aton nga chimpo sininya gabi. Miyerkules kita karon Hulyo 8 to 2020. Amo na ang aton mabatyagan mapaang sa gihapon nga sa ang aton mabatyagan, no, kay ang aton synopsis sa kapungsuran easterlies gihapon. Ukon mapaang hangin gikan sa baybayon sang Pasipiko naga-persister sa aton palibot kag naga-apekto diri sa nasidlangan nga bahin diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guum sa gihapon ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin ini ang pagulan, labi na sining kahaponanon ukon kagabihon nga tugay ini sang easterlies kag localized thunderstorms. Kag may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa nasidlangan pakadto sa napagat na nasidlangan ukon east to southeast naga-apekto sa Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan kag may magahalin man sa nasidlangan pakadtos pagbulubaylo nga direksyon ang mabatyagan man sa kabugkusan sang Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan diri partikularmente sa aton probinsya. Padayon nga makabatyag man kita sa may pagulugal o mga aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May idulot man ini naligwin nga mga pagulan sini nga kapunanon ukon kagabihon aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may-ari kita mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa gihapon sa nasidlangan pakatuman sa may pagbulubaylo nga direksyon na maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Sa gihapon wala kita gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Action Art nagapabilid ng sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod at piyasang balod
daton baybayon sa probinsya. Alas 7:59 karon nga gabi dugay-dugay no magahunas 0.0 metro ang kadapon magabalos naman ang tao. Alas 2:05 karon sa kaagahon sa takos nga 0.9 metro ang kadalumon. Kagala 6:10 sining hapon nagtunod si aring adlaw. Magabutlak ni siya alas 5:28 buwas sa aga. Sa subong ari kita 26 degrees Celsius o 68.8 degrees Fahrenheit. Muni kabugusan sa aton lakat ni Jimbos niya gabi action art. Why man ta mga weather disturbance nga ara sa guwa sang par? Wala sa gihapon action art no inangkuan lang sa gihapon surface stuff no tuga ini sang sea surface nga mapaang sa baybayon sang Pasipiko. Kag ang easterlisti ang munang dominante nga prevailing nga klima naton karon. Okay. Nga mga inadlaw. Sir Gani, salamat gid. Maayong Okay, gabi. welcome. Mayong gabi da sa imo. Action firing line. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP. Now, ang good news, by the way, sa mga way makamonitor kaina, may ara na sang result nga ginpagwa sa tong mga personnel sa PDMP nga nagabulig para sa pag-facilitate no, mga nagasugat kag nagadulong sang mga nagaalabot nga LSI kag OFW nagwa nang resulta sang swab or sang RT-PCR test at least gin-confirm ni Dr. Zipar Gerhard Kailian nga negatibo sila tanan sa RT-PCR test. Action firing line. Pero isa sa mabalita nga sentruhan ta karon nga gabi aring panibag-ong record sa Department of Health sa Region 6 nga nagapakita nga sa diin ang Negros Occidental no may panibag-o karon 17 ka mga nagpositibo sa RT-PCR test. Now, i-check ta ni dugay-dugay kay basta LSI kag OFW nga nagguluwa na ang result, ini sila ang ara sa mga quarantine facilities. Now, ari ang isagid nga daw talalupang doon, kay may duha ka mga kaso nga hindi man sila LSI, hindi man sila ROF, hindi man OFW, pero nga ang nagpositibo sa RT-PCR test. Action firing line. Ipabati ko sa ino ang aton sini pre-record interview kaina way lang gidugay kay Mayor Mark Goles sa sudad sang Silay. No, kay may ara siya sang statement. In fact, matapos ginabaton sang Silay City ang information regarding sa sining pagpositibo dira sa ila sa isa ka persona nga hindi man LSI, hindi man OFW, gilayon sini nga ginpakuha no ining individual kag gindala na dito sa EB Magalona, no? Sa EB Magalona Healing Center kag tuyo sang alkalde nga ipaidalom ini for re-swabbing o kon RT-PCR test kag siniman nga gabi as we speak padulong dito ang health team no, sang City Health sa sudad sang Silay kay plano sang alkalde nga kuhaan sang rapid testing no rapid testing ining persona kay siling ni Mayor abalantayan ta kun in kaso nga magnegatibo sa rapid test kag sa re-swabbing o kun RT-PCR test ining persona dira sudad sa Silay singati dako ni siya talupang doon nga report nga ang nag-positibong unang RT-PCR test siya. Action firing line. Limited pa subong ang mga information ni Mayor Mark Goles dira sa sudad sa Silay because sige niya ginpauna niya ni anay mo ang pasyente nga kinanglan madala dito sa EB Magalona daw kag dito i-process na ni kag ang dugang nga detalye maybe tonight makatagman ang alkalde dira sa sudad sang Silay. Action firing line. Kumusta ya sa sudad sang Talisay na no mga information sini ginatingwan taman nga mag-contact ang alkalde dira Mayor Neil Lizares. Liwat na karon nga lawagon pagi kay Action Marlon hinubiya iyon ta siya karon nga iplastar ni ang 17 dinhi mga cases ang iban
no nga nagpositibo. Ang isa galing kamasubo ng balita mo ni. Ang pag-intindi kuya, last Sunday lang nag-umpisa ang pagpauntat biyahe mo sa mga LSI, no? Sa mga LSI, kundi suspended for 2 weeks, 2 ka semana, siling ko gani, siling ko dason pag hindi mga inadlaw, mabalik, bala? Marisyom ang biyahe sa LSI. Ariho, may ara update kita karon gikan mismo sa Incident Commander sang Negros Occidental, nga daw buwas siya o kung masunod nga adlaw, ara na, mapanumbalik ng biyahe. Action firing line. Abo gining istoryahan ta karon kag kumustahon taman kay may mga backlog duway gihapon o nangin mahinay ang pagpagwa sang resulta dira sa may Silay Molecular Laboratory bangod nga may maintenance work ang ginpatigayon. O karon dugay kay balikan ko ina nga balita. Action firing line. Ano pagid ang mga dalagko nga mga report nga aton tutukan karon nga gabi diri sa aton sining nga pagpangalagad. Ariay, na? Diri sa syudad sa Bacolod, masubra 1,000, no? Kay LSI sarang na maakomodar sa mga quarantine centers sang Bacolod City. Action firing line. Good information ina kag maayo ina ang development, pero galing kundi ni pagkontrolahon kabalo kalinibo ni subong tong standby nga may LSI mo sa Manila alone nga gusto magpauli, way panalabot ang ato didto sa Cebu. Action firing line. Mayor Bing, wala sang selebrasyon sa yakadlawan buwas, meaning ti masilibrar siyang birthday, hindi mo na pwedeng hindi mo pag-i-celebrate, bisan simple lang, pero of course, sa ulugon mo gini ang kadlawan mo, guro ti way lang sa magarbo kagarbuso nga selebrasyon. Action firing line. Sa probinsya sa Negros Occidental, dugang diri nga mga balita karon nagadugay, mga 4-piece cash card holders sa Western Visayas nakabato na sang second tranche sang SAP. Oy tuod, diri sa Negros kag Bacolod, tinano nakaumpisa naman kay nga baldisang DSSD sa Bacolod, di angan-anganon lang. Action firing line. Amoy na sa upan, noong pinagkamadalag ko nga balita kag sa National Ari Opinion Survey of the Day naton, loyag ko lang ipamangkot sa aton sini nga mga kaaksyon, ano ang sa inyo kay isa ka senador nga nangin author sang kasuguan na nga nagapatuman sang ginatawag nga double plate bala sa mga motorsiklo, no less than si Senador Richard Gordon, no? Nga siya ni ang nangin author sang layi o kasuguan nga kunta ni actually na umpisa na ni konsundon ang kasuguan nga na doble plaka mo para sa mga motorsiklo. Action firing line. Kay ang senador gina-question niya siling yan natabo nga hindi paghihapon naton mapatuman ang doble plaka nga kasuguan sa mga motorsiklo kay siling ya Motorcycle Crime Prevention Act of 2019 ini niya tiara naman ang implementing rules and regulations sang lahing at tingin di pa ni pag-ipatuman kay ang purpose actually sining sa isang kasuguan malimitahan madula ang nagaluntad nga mga cases, mga krimen involving motorcycle riding suspects. Action firing line. In short, amo ni siya ang ginatawag nga riding in tandem. Action firing line. Ti pagkatapos nga damo ang nag-alburuto, damo ang nagpalayag sang ila discontentment kag nag-question sining kasuguan mga motorcycle club sa bilog nga Pilipinas, ang Malacanang, remember nga mando nga hindi lang ni anay pag-ipatuman sang gobyerno, kapin pagid sang LTO, amo ni siya kung nga ang napaiway ang implementation last April 2019 sa ginmando sang presidente. Action firing line. Kay isa diri nga nalakip sining kasuguan nga kinahanglan
kung ikaw halimbawa bago mo na-acquire o nagbakal ka sa motorsiklo, dapat i-process mo gid, no? Nga ma-transfer ang ownership sa imo, kay kon hinali madakpan ka sang otoridad, may multa nga pagabayran ka. Pwede ka magbayad sang multa nga nagandangat sa 20 tubtob 50,000 pesos. Action firing line. Tay pamangkot, sini, anong garantiya, how? Bisan butangan mo pa na magdubli plaka, kag dakuon mo pang takos ang plaka sa motorsiklo, nga ang riding in tandem suspect, magamit plaka, ka motorsiklo nga may plaka, kung nagahimo krimen. Action firing line. Siling ko gani, basi hindi manigyapon garantiya? Nanong opinion nyo sini? Kay liwat nga nagpalayag si Senador Gordon, kay siling yang record taho, porti kadamo nang nagkalatumba, kagin pamatay sang mga motorcycle riding suspect, kagamuning crime nga diri sa Pilipinas, nabudlayan ang pulis sa pagsulbar. Action firing line. Ay isang una, iya makasuksok ka helmet, nagamotor ka kung may mga ara kasang face mask or ginakovers na wong mo. Ang tao kisa nagasuspetso mo. Ya ba, hindi mayon yung tuyo niya. Action firing line. Ibangod sa pandemic, subo, requirement nga dapat may tabon ganing nawong mo. O, tinanong sa inyo diri, ayhan, makasulbar gid man isang krimen, kay muan sang riding in tandem. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Alas 7:17, Action Radio Philippine Standard Time, umpisan tagilayon ang mga balita antag karong naggabi diri sa lokal Ariho. Karon ko lang isa-isahon no ang mga lugar kag ang mga address sining 17 ka mga persona nga nagpositibo sa RT-PCR test. LSI OFW no, nga mga individual. May duha diri nga reported hindi man LSI, hindi man OFW, pero nag-positive sa RT-PCR test. So kung para sa aton, sa layman's nga interpretation, di makita doktor, kundi makapaminsar, kati kung hindi LSI, hindi OFW, hindi ROF, wala man sila sa direct contact o kung pag-upod halubilo sa mga OFW kag LSI, tinano man, may local transmission na sa probinsya. Action firing line. Hindi mo na malikawan nga paino-ino sang mga ordinaryo nga mga pumuluyo. And even the mayor sang Silay City nakibot sa sining nagwa nga resulta. Now, pagkatapos nga nabaton sang alkalde, ining report, aring ginhimo niya si Mayor Mark Goles sa aton sining nga pre-recorded interview kaina antes sa aton program about sa information siniway pa sa galing data ginatag pilang edad sini taga din nga lugar, pero ari ang palayag na Mayor Mark Goles sang Silay City. Amo nang nagaling ginatingalan kay ipabalitate ko ng mga report na nang ginasuspetsyahan na nga may report na may nagpositive na miyembro na sang, well, sa arad na sa Silay, is wala di siya contact sa mga MSI, sa mga nag-alabot niya. Ipa-verify namon, ipa-check namon, kaya yung plano ko sa ipa-reswap niya siya. Kung accurate yung results niya, ang saponin na results ko muna. Basi bala, I don't know, basta ako ang plano namon ipa-reswap niya siya, nag-i-check because ang histories niya sa tao, wala ni contact, social contact sa mga MSIs. Sa mga nag-alabot din ng mga pasahero. Oo. Pero na-identify na siya Mayor, no? Kung, yes, na-identify na siya. In fact, napapick up na to siya. Naging-padala na to sa healing center sa EB Magalona. Subject for reswabbing, pakantuan ko ganito subungoy pa ipa-rapid test ko siya. Because it is very surprising on our part, positive di siya nga wala ni siya social contact whatsoever. Okay. So ang pamilya anong natabo kag sa lugar away ko kabalo na sa family niya. Amo na ang report nga matag ko sinyo. But muna ti kung positive siya ti problema
But subject ni for validation liwat. Kay do hindi ko kumbinsido nga report nga nabaton ko. Aha. So kung once magwa ang results based sa rapid testing karon o sa reswabbing, tiyan mo na napaghatag ko sa kung positive gini siya kung hindi. Kaining tao ni tanan nga gin social contact niya. Gin pa rapid testing namon subong negative tanan ang results. Wow, very good. So subong ang plano sa city, ang plano kung gininstruksyonan ko taga City Health namon nga magdala na sang test kits, sagkadtuan to siya sa EB Magalona, kag i-rapid testing siya. Kaya kung mag-negative ni ang result karon, questionable ni ang result nga nagwa, ang info nga nagwa, ipariswab ko gini siya liwat. Okay. Sa balidra man na siya sa sila, ginkuhaan RT-PCR test, Mayor? Yeah, may mga kits ko na nag-donate sa aton halang doon na congressman, hindi maging siya damo, just in preparation lang ako may mga incidents nga muli nga matabo. So pagwa sinasang information kay na, ang tanan nga tao nga may contact siya mo tugin pa rapid test ko tanan. Okay. Si negative tanan ang results. Subong makadtuto ang akon nga ang City Health team ko. Makadtuto sa tao nga inakag i-rapid test siya. Okay. So kung mag-negative siya sa rapid test, ipa-swab test ko siya liwat. Kag kung negative siya liwat sa swab test, meaning hindi accurate ang results na nagwa. Action firing line. Ang alkalde dira sa syudad sang Silay, tiari ang isa ka balantayan, ta paano ini siya naka-acquire? Kag paano nga nangin positibo siya sa PCR test? Kay actually gina-check naton kay Mayor kung ano ni siya, di ni siya dapit. Diri kay may-ari, kita diri nga ting record sa Silay nga nabutang diri sa COVID-19 case bulletin number 104. Ang kadamuon sini nga 17, may-ari gin man din nabutang nga Silay mo, 42 years old nga female, ngara sa facility quarantine siling ko, pero basi hindi ni siya mo kundi basi may LSI o kung OFW man ipaklaro ko na blakarong kay Action Marlon mapabulig ko siya kay para may baluan tagid kung sinoni kay actually kundi ang himuon sang gobyerno sina contact tracing kung may ara ikaw social nga contact o kung may mga nahalubilo ka sa imo sining lugar, ti ato ang maginapatihan nga nakasugilanon, nakaupod sining persona, ginkuhaan sang rapid testing. Ti siling sang alkalde, negative sila tanan, pero ti kabalo ka naman ang rapid test, ang iya sina nga accuracy, manubo, iya mo. Action firing line. Amo ini ang RT-PCR test, ang ginagamit agod mag-determine kon bala ikaw nga persona positibo sa COVID-19 tinanong tabo ni paano ni sa iya nga natapikan karon kabalo ka ang ginapamangkot sa publiko kon bala may ara na sang local transmission. Action firing line. Amon ang pinaka bottom line sinitanan. No gusto ta may baluan gid ang detalye pero sugpunan ko ni karon dugay-dugay. Nawari ay ini mga panibag-o nga ara sa listahan sa 17 ka mga persona. Balikan ko na ang ilang mga address, diin sila karon lang dugay-dugay no pero liw ko kay action an unahon ko lang si Dr. Jonathan Lobaton. Kay ang report ari pagido siling kunano iniman ang abi ko gani kon sunod pa nga mga sinimana ang magpatigayon sang may ara sang arrival sang LSI tinano ini may schedule na iya ma-resume na sila buwas ay daw hindi mayuhaw. Action firing line. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, Damo pahit damo, kuskus pahit kuskus damo.
firing line. Alas 7:25, ginplay ko lang obligasyon ko hindi mapaiway. Now, ari katuan ko lang very quickly, si Dr. Jonathan Lobaton, ang Incident Commander sa Negros Occidental sa probinsya, kay siling ko na ano ni, manabi ko gani kung insaktuhon gid magsibo sa 2 ka semana, ang mando sang nasyonal nga maguntat anay ang biyahe sa may LSI. Ano ko matuon niya buwas ko no? May ara na sa mag-alabot. Siling ko do hindi mani amuman. Online sa firing line. Joining us tonight is Dr. Jonathan Lobaton sa aton nga linya. Doc, may gabi. Yes, Action Art, good evening. Kag sa aton mga tagpalamati, mayang gabi. Salamat gid sa time. No, giningagaw ko lang gid ni sir kay nakibot ko kay ina sang initial pag-report ni Action Marlon nga may schedule na iya. Kung hindi buwas, basi the next day may mga LSI na magapaulilin sa Manila. Sigurado iniman, ang isip ko gani, sunod mga masinimana ni masibo ang 2 weeks time ginatag o kung ginmando sa national government, gin-cut short nila ang timetable nga ginpalayag nila, Doc? Yes, Action Art, no, kay siguro basically gin-base nila to sa 28, June 28 nga schedule, so you have to count for the next 2 weeks. Siguro malap siya sa 9, no? Amot lang kung tsakto ang akong pag-isip. Okay. I think June 28 up to 2 weeks after, i-resume nila ang biyahe sa atong mga locally stranded individuals. As of now, wala pa man sang message halin sa Interagency Task Force sa Metro Manila. Pero kung isipon mo strictly, amo nang ginpabalo ako nga it's only 2 weeks ang ginhatag nga breathing space ang national government, no? Okay. So medyo amo na Action Art siguro ang ang ako pag-interpretar sa 2 weeks. Okay, so ginumpisan nila last June 28 ang isip nila, pero after sa June 28 may mga ginpadala pa din sila, di ba? Yes, may mga late sweeper flights pa nga naginabot. Kag ang mula ng why na kung ma-clarify gid sa ila kung bala kay ang dagat ang mga LSI coming from Cebu and other places like Iloilo ginkuha na mo gin-stop na. No, so nagpagwa effectively immediately sang memo ang DILG nga i-stop na gid ang pag-travel sa atong mga LSIs coming from Iloilo and coming from Cebu. And even Manila gani, no, kay they come in hundreds, no, ang barko, so gin-stop gid sila. Ang super flight siguro basi naka prior schedule kay hindi man ni always nga everyday kag every regular trips ang eroplano. So kung ako mag-interpretar sina Action Art, guro ginpa na lang bala, gin-accommodar na lang ang remaining sweeper flights rin sa Manila. So basi ko natapos sa maning process sila to, may result naman sa RT-PCR test, kag among nga para sa national IATF do kanugon mga patiniron pa to sila ngayon ang hilway naman sila sa COVID-19 daw muna. Daw muna, pero effectively atong 2 weeks gin-implement dito sang aton nga National Interagency Task Force kag gin-implement man sang aton diring Department of Interior and Local Government. Kag nag-abide gid kami dito. Kag dako man nga bulig ato Action Art, no, ma-decongest ang aton sini nga mga quarantine facilities halin sa probinsya kag sa aton man nga mga LGUs. Kag nagsigi man gwa ang mga results naton kag na papaulit na naman sila kay ang aton nga problema amo lang gini nga overwhelmed gid ang aton nga mga quarantine facilities sa mga baruan naton kag diri sa provincial government, no, kag so with that nga 2 week space makagulugin hawa na ang aton nga mga quarantine facilities kag ang aton man mga men makapahuway-huway man kadali kag subong panumbalik naman kay in fact kabalo man kita nga ang aton pumuluyo aware nga ang aton mga disaster operatives na kuan sila na quarantine for how many days, no, until nga ang result nagululuwa. So amo tong advice ko magani kay Dr. Kailian nga because subong nga na negative na kamo kag ikaw gid in particular, we can go back to the drawing board kag maghimo naman sang panibag-o nga mga plano
sa pag-abot sang aton nga mga locally stranded individuals. Okay. Now, speaking of LSI, ang OFW, actually, tiara man na sila sa mga hotel, pero ang ara sa quarantine facility ng mga LSI, ano dokman, why ka mo ka-experience kay diri sa amon, may mga reklamo bla nga ginapalabot diri nga sila nila, andun na dugayan, gyapon ang pagpagawa sang result, nga may ara kita sa probinsya sang laboratory center nga naga-cater no, sa mga RT-PCR testing. May arang imandok na nagsubra na sa 14 days out? Ang may ara gid Action Art, I could confirm that, no? Kag amo lang na nga ginpalabot naman na sa amon, kag may isa gani ka hotel diri ang mga OFWs na by Friday maginuwa na daw sila forcefully, pero ginaistorya sila naton, kag ang aton mga miyembro sang Philippine National Police nag-alert man ang Philippine Army nga na-assign sa ila, kag daw today na kwan sila, no, na lupayan sila because one of them is positive. Daw ang isa gid sa mga naga-lead sa ila bala, Action Art. So daw amo gito siya ang nag-positive today. Daw siguro nadala siya sa ginabasa mong pila to 17, no? Daw nadala siya, ti daw na lupay-lupayan sila nga ti hindi ka mo anay magdali because one of you is positive. Okay. So sa imong ginambal bago lang nakalabot na sa aton nga igdulungog nga medyo lawig-lawig ang ila stay. So ginapaningwaan gid naton nga makuha ang ila result, no, Action Art, para at least makabalik naman ining aton mga OFWs sa ila sini nga mga pamilya. Okay. So subong depende man galing sa trabaho o performance sang Teresita Halandoni nga biolab naton. Yes, correct gid Action Art. Kay man we wish gid nga mapadasig ang aton nga proseso, pero may mga human factor kung kisa nga hindi ginaton bala beyond our control, no, nga kisa sa kay man kabalo ka Action Art diri ta na intindihan sa pag-venture sa province ining molecular lab nga kuanggali isinis ang proseso niya, hindi ini usual nga laboratory works, no, like sang aton nga na-experiensyahan diri sa aton nga kuhaan ka lang sang sample kay iproseso kundi kadamo sang proseso ini. It's understandable because ining COVID is really novel, no, bago pa siya sa aton, kag ang aton man nga workforce kita man kag ang aton even nga mga machines, no, kasi may mga problema ginagmay, pero amo lang na mapasure naton sa aton tagpalamati nga gina-check it ini naton sa aton provincial government. Si Governor Bong is always updated sining kalatabo na palabot ini sa iya, kag gapasalamat man kami sa aton mga OFWs kung ara man sila sa ila quarantine facilities, kag ginapalabot ini sa members ng media. So okay gid Action Art, kag we can take action on the matter. Okay. Sir, ini mga nag-positive, I don't know kung may copy kasi nino, pero may arim naman kita, ini sila sir ara na tanan sa quarantine facility. Ang SOP sina ini nag-positive nga kung diin man sila, kaya depende na mo Action Art. For example, ang based na itong executive order, by the time nga gin-implement ang executive order sa province, kung halin ikaw sa Iloilo, pag-abot diri iswab ikaw, kag sugaton ikaw sang imong LGU halin sa Pantalan, no? Kag dalon ikaw sa quarantine facilities ang aton mga banwa kag syudad. Okay. Kung hindi na gid siguro makaya sang aton quarantine facility sa LGU, ginakuan ikaw home quarantine, nga strict home quarantine. Okay. So medyo may risgo ining strict home quarantine. So that's why nga I'm saying ang home quarantine should always be proper home quarantine. Okay, there's another risk naman kay sometimes kung home quarantine may kwarto gid siya nga dito lang siya, i-isolate gid siya from the members of his family. Ugaling kay ang aton nga kauturan di man kita kasiling nga dako gid ang puloy-an, may ara nga ang sala nila mo nang living room nila kag sila tanang tinulog. So medyo why man niya Doc, why man niya ang iban gani, why sang kaugalingon nga CR sa ila sini nga kwarto kay isa man lang ang kwarto nila?
Yes, correct gid Action Art. Mhm. Daw mo ginang reality nga ginatubang naton sa aton mga kauturan. Mhm. So then pag guwa sa ila result nga positive sila, ti amo na nga ang ato naman nga contact tracing. So medyo may risk ang ginatawag nga home quarantine. Pero Okay. just the same, gapasalamat kita sa aton mga BHERTs nga gakuan sila no, nagabantay gid bulig sa aton nga mga barangay officials. So matabo sina nga kami classification ini eh. Kung halin ikaw sa Iloilo, pag abot mo di sa Bacolod, iswab kag i-pick up sang LGU. Ang Manila, iswab man gyapon kag pick up man sang LGU kung hindi nagid kaya sang aton nga mga quarantine facilities sa probinsya. Okay. Except for OFWs nga uwa ang in charge, pangitaan ini sila hotel kag ginaswab man sila. Okay. Mandatory quarantine ini sila diri sa aton nga quarantine facilities, no? Aha. So kung magwa ginabuhian naman sila. Mm. So ang Cebu naman amo man na nga gin-assign sang provincial government Mm. ang puerto dira sa siyudad sang Escalante nga isa lang ang ila entry point. Mm. Hindi sila makaagi sa diri sa south, Hinubaan for example, or Kawayan, hindi sila pwede da kaya ang assigned nga port para sa entry sang LSI from Cebu is only the port in Escalante City. Mm. Dason, depende ina sa availability sang aton processing facility dira sa Cadiz. Kung 20 lang ang available dira sa Cadiz, 20 lang ang makasulod through Escalante. Okay. Ang why kamo may kapamangkot di, why ka ideyado kung ano'y ang mga kinanglanon kuno kung magkadto ka dito sa Negros Oriental? For this time, why pagid ma-cancel ang pag-insindi naton ang guidelines ng Interagency Task Force nga we need to have health clearance certificate nga baon sila mga LGUs kag ang ilang kung ini ng travel authority nga i-issue sang Philippine National Police. Daw ara pa na siya subong Action Art. Sige. Si Bro GC Palsis to ang nagpadala sang question sa aton sining Facebook Live. Pero going back bala sa mga OFW, I mean sa mga ilisay nga mga pauli, are we ready diri sa Negros sa pagbaton sini sa ila kung ang influx kag bala may ara na ginatag instruction anong regulation sini siling kung magpinagustuhan ay na palauli alin sa Manila? Actually, check to ginang concern Action Art kay ever since naghahambal ang aton nga provincial government. Okay. Ang aton governor nga hindi kita pwede nga ibalibada ng aton mga kauturan, kay gusto naman sila magpauli. Ugaling kiti amo lang natani ang aton appeal sa aton nga national government nga hindi man bala pagpanggulpihon ini sila sulod diri papauli diri kay for example Action Art, if we have to look at that bala from Iloilo, may mga local trips kita. Okay. They also come in hundreds. For example, dira sa Iloilo may 3 ka barko, no? Shipping company. Ti magpasahero lang ni sila 50%, siguro kung isipon ta tag 300, 400 ang mga passengers. Ina sa LSI from Iloilo. Okay. Kung Manila, ti inaya hundreds na gina, tag 300, tag 250 ang ilang pag-abot diri, ina isa lang ka barko. Ang flights naton wala pa dalabot, perti kadamo man sangga inabot diri sa aton. 3 naman kay airlines. So, amo ni subong Action Art ang ginaatubang naton. While we want to accept them, ang aton mga quarantine facilities, gaka-overwhelmed man kita. Okay. Sige. Anyway, kung may aragin man mga update, please inform us, Doc, para makabulig kita paibalo man sa publiko, agon nga hindi man sila magbatsyag sa kahangawa, basta nagapadayon ng problema sa COVID-19, hindi mo ginmadula, nga damo gihapon o mayoriya sa publiko, nagabatsyag man sang kabalaka, sa pwede matabo mo, kuning kaso nga maghalog kita sa aton mga regulation. On that note, Doc, salamat sa time ng gabi sa mo. Yes, thank you gid Action Art kag sa aton mga tagpalamati, amo lang nang amon pahanumdom, inupdanay kita pakigbatuan naton ining COVID virus kay samtang wala pa bulong kag vaccine, padayon nga maging pamahog ini threat sa aton sining pagpangamuhi diri sa Pungso Pilipinas sa bilog nga kalibutan. Doc? Salamat, madamo sala. Yes. Doc?
Hindi lang nga pag-drop ang imong line may maistorya si mo sa piyang kalinya. Sige. Thank you, Gid. Action Art, maayong gabi sa tanan. Salamat, Gid. Action firing line. Alas 7:40. Nauari. Hindi ta malikawan, no? Mambal kita nga inisubong, ara naman naka-quarantine. Pero take note, nagapabatya gidiya. Si COVID-19 nga ara siya eh. Bangon nga may nagapositive, galing kay sa case ang sila ni Mayor lang. Yan why man isang social, why man siya ang ining pasyente ni, why man isang social encounter, why man siya nakasugilanon o kung nakahalubilo sa mga LSI, abi o kung OFW, tinga sila nga nagpositive ni siya man, paano ni? Amo nang gina-question subong, sang alkalde dira sa syudad sang silay. Action firing line. Ibalon ta nakabalikan ta na pagidugang karon maditali with Action Marlon Hinubia kay isa-isaw na mong liwat karon na ang ining 17, no, kay para may ara sang ibaluman ang aton nga mga action. Alas 7:41. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Yung banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse,
radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Fearless comment. Action Firing Line! Action Firing Line! Mabalik sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sang inyo regular anchorman aksyon na Brian Morden. Action Firing Line! Ang kinalon sa gayon ka monitor kag ABC President Lemer Lambot dira iya sa Banwas sang Kanduni. Sir Rani Hanggayo. Sir, may ngapidra sa imo kay Roger Herba Hicaro, Lani Bayuna o Ihada Bartulata may ngapidra. Bro JC Palses, monitor man, thank you gid, thank you. Limitaan ko lang ni Anay, ang iban karon naman dugay-dugay, no? Kay Mary Grace Eugenio Fermin, kagrami agsam, mayong gabi man. Sa iluan ko lang very quickly sa aksyon Marlon Hinovia, mga balita sa Kapitolyo Provincial. Mapabulig ko siya, Anay, sining 17, grabe, no? Damo naman, no, sa panibagong nagwa nga resulta. At least napadasig, amo na gina-expect naton mas madasig, pero ang katingalahan, ginag-admit sang probinsya, pagi kay Dr. Jonathan Lobaton, nga may mga delay man, no? In fact, tidamo gani mga OFW, nagpamilit ni Action Marlon, nga magwa na sila iabwa sa hotel, nga gina-tinira nila, pero bangon nga may nagpositibo, sa isang nga leader sila to, nagkalma man sila tanan matapos kin-inform sila nga may nag-positive. Action Firing Line! Dason, may medyo may delay man kay Onaves, may mga maintenance na himo dira sa Biolab, no?
Ang kag-ari pagid ang mga update man sa mga nagapamangkot karon parti sa SAP may ara man mga development ina. Pero ari si Action Marlon hinubiya karon na gabi, balita gikan sa Kapitolyo Probinsya. Reports. Action Marlon may gabi. Action Art ika-duwa ini sa pinakadamo nga na record nga resulta sa sunod lamang sa isa ka adlaw sa Negros Occidental COVID positive. Kaya kung madaduban mong pinakadamo tamong tong 21. 21. Oo, ikaduwa tong 13. 13. Tini subong 17. Tidala po sa yung 13, 17, amo nang ikaduwa sa pinakadamo Action Art. Kag ang talo pang dondo kay halos kinumparagid sa Negros Occidental ang 17. O, Bacolod City, away record yun? Oo. Sa DOH? Kaya mo nang nagtaktak Action Art sa COVID-19 case bulletin number 104 sa DOH Region 6 as of July 8, 2020. Ano oras kininilagin pagwa kay naging post ng DOH? Yes, wala Action Art hapon na siya. Hapon na, no? Hapon na siya, gatupa na sa alas 4 or kung isa, madulo delayed gawa alas 5. Dira na masamigay na pagwa ang resulta Action Art. Ang talalupang dondore, ang manang ginmuno mga taga, ang provincial address niya is Talisay City at sulay duwas Lakbilog. Sa 17, duha ang taga-suran sa Talisay, isa sa duha admitted sa hospital kag hindi siya LSI, hindi man siya OFW. Pero tinga may silay? May taga silay man Action Art nga hindi man sa LSI, hindi man sa OFW. Isa sa silay, isa sa Talisay. Suran sa Talisay. I see. So duwa ang masiling tanga locally local transmission. Oo. Daw Dari locally nila nakuha. acquired sa silang mga patient eh. Dari nila nakuha. Ang dari nila kagaw nakuha. nga corona Action Art. Hindi mas la frontliner. Correct. Ang Talisay City pagi sila sa ring official Facebook page Action Art. Isige na nagpagwa sang statement subong. Ining Talisay online nagapalayag sila Action Art nga subong way pa sila sang full details sa siring duha ka mga COVID positive labi na gid ining admitted sa bang hospital ginakuha pa nila Action Art ang mga info. Kung bottom ba lunway sila gani information sina. Basi may hindi bang guro kay nagbulig sila ni facilitate mo. Para nga at least makuhaan sang RT-PCR test. So subong siguro Action Art nag-umpisa sila sa pag-check na kung sino ang mga nakaistorya sa sining duwa ka mga nag-positive. Ilaban na gid ining admitted sa hospital nga taga diri nga hindi LSI hindi man OFW. Okay. May symptoms guro basi kung confined nga daan na nagpa-check up o kung gindala sa hospital sa uli nakitaan sa sintomas gin RT-PCR test kang nag-positive basi amo na blang kaso niya. Yes, hindi man tanto Action Art kululbaan gid kay huben pa ang pasyente. Ang kulbaan tani sa mag-edad-edad na balag kay amo na sa mga Action Art ang medyo hindi ka bato sa infection o sa virus mo. Kay tihina ng resistensya mo kung may edad ka. So ining 34 anyos pala ni sa Action Art lalaki nga taga-sunod sang Talisay. Ang 17 isa sa hontalang Action Art 26 anyos babaye La Castellana, 33, babae, Calatrava, 37, lalaki, Bago, 32, babae, San Enrique, 32, lalaki, Calatrava, 32, babae, Talisay City, LSI, ini siya. Atong unang ilawag mo, OFW? Ang taga-Talisay? Hindi, atong mga nauna, mga Castellana. La Castellana, Action Art, LSI. LSI. So, dito to. 26, babae, La Castellana, LSI. 33, babae, Calatrava, OFW. 37, lalaki, Bago, OFW. 32, babae, San Enrique, LSI. 32, lalaki, Calatrava, LSI. 32, babae, Talisay, LSI. 52, babae, Hinubaan, LSI. 58 lalaki Sagay LSI, 44 lalaki Sagay LSI, 45 lalaki Silay hindi LSI, hindi man OFW. 69 babae Himamaylan LSI, 37 lalaki Bidalbagan LSI, 42 babae Silay LSI,
34, lalaki, Talisay, hindi man LSI, hindi man OFW. 22, lalaki, Sagay, LSI. 48, babae, Sipalay, LSI. 25, babae, Pulupandan, OFW. Tatlo lang sun art ng OFW, di? Tatlo ang OFW. Majority LSI. Majority LSI gid. And ang duha, ang duha unique kag bag-o naman niya nga natabo nga ang Talisay kag Silay may tag-isa nga hindi man ni LSI, hindi man OFW. Oh, so madugang section art sa local transmission nga kaso sa Negros Occidental. Ang last gani nga data pila to? Duha. Hindi, I mean bala ang iyang sumada. 18 ang kabugusan? 118. 118. So i-add on mo ni 17. 17. 135. Grabe no? So wala lang, dasig lang nagsaka ang numero. Oo. So apat na. Pero why kita tuyo din nga pakulbaan ng publiko? Kung ginahatag talang ni because kung amo ni ang nag-positive, damo ang numero sang nagaka-recover kag negatibo ang result. Yes. Kahapon ang art sa presentation sa SOPA ni Gov, ang mga nag-alalayo is 26. 26. 26. Aha. Tigaling amat-amat na siya mo. Isa nag-positive na yung ginamuno mo. Pero damo ang nag-negative ya, ang result. Correct. Na. Ang capacity sang Silay Lab Action Art Molecular Lab, 1,000 po test kada adlaw. Kada adlaw. Tigaling ka may pending itong linibo? Linibo? July lang July 8, as of July 8. Oo. As of July 7, lapit 2,000 action art ang specimen nga napadala sa Silay Hospital. Sa Bilog nga Negros na? Bilog nga Negros Occidental. July lang na sa... Gabi, no? July lang. So mayo man na nga dabo ang sunod na. Saan ugi gani? Doon nalipat ko. Saan ugi gani nag-umpisa ng operation sang Biolab dira Silay? Bulan. Sang June lang June. Oo, mga solo sobrap lang isak bulan. Oo. So muna sa ang update sa kaso action art 135 na ang kadamuon, 26 nag-alalayo, 4 ang local transmission. Now sa mga nagapamangkot dira, ini sila ara sa quarantine facility. Why isang strict home quarantine sila on agin strictly paidalom bisa home quarantine tanan ara sa facilities no? Facility quarantine action art this is size isa ra din admitted amo nang ara na? Ang sa imo kuno do way gasulod tila facility quarantine ang this is size isa dari ang admitted sa ospital. Okay. Seloan ko lang action art damo man ka pa gulat sang isa mo kabalita mo. Nakaumpisa na gid man si Cantrans. Tikay way man madalang Negros do way man nagurod ayan no? Si Cantrans Bacolod, syudad sang Iloilo, probinsya sang Iloilo. Okay. Pero hindi ni action art inang ginatawag nga direct payout scheme. Inang sa payout center ganahimo bala? Nga makadto may ang iba diri sa Bacolod ang ginahimo, may baso ginadala. Idako mo personal, ay mo sa ding kwarta. Hindi, kundi, para ini action art sa may mga cash card bla, nga 4-piece beneficiaries. So, mga 4-piece ini ya? Mga 4-piece ini sila. Okay. May card sila, siyempre, i-deposito sa account nila, kuhaon nila sa mga KTM. Okay. So, mga hapon sa record action art ni Director Maria Evelyn Macapobre, 101,439 na ka mga tao ang nagbaton sa hindi niya 6,000. Kay kung 4-piece beneficiary ka action art, 4,650 ang batunon mo. At guwa ni saya sa ginahatag sang gobyerno pag nga bulig sa inyo. Nga regular na yan, di ba? May ara na sila bulanan nga ginabaton na health grant 750, rice subsidy 600, kung totalon tani meal 350. Ang meal 350 i-add naton sa ginbaton nila paagi sa cash card nga 4,650 equals 6,000. Amo na siya. Sa Iloilo City 90,500 ka mga pamilya ang nagbaton. There is Bacolod 10,934.
Inuabe. So, tapos na. Part in isang second tranche. I mean, tapos na ang distribution within today sa province. Sa province, Action Art, sa mga 4-piece nga may cash card, may ari pa nga dason Action Art. No? May dason pa kay hindi ni tingob mo. Hindi ni tingob. May dason pa nga batch kag. Okay. Sa mga 4-piece beneficiaries nga waay sang cash card, may araway cash card mo. Waya card bla. Pero ara ka sa 4-piece na bilong nga beneficiaryo. May amo siya na? May ara. So, ang matabo dira is ang cash ginmension card ni, amo ni siyang ginamuno mo ang do ATM. Lain mo na ya? Amo na sa kay isulod sa account nila. Paon nila dang nila sa kwarta nga 4 Ay, mil. may kutanan siya na may ara. 650. May ara beneficiaryo Action Art sang SAP nga waay cash card. Waya cash card. Waay cash card. Pero beneficiaryo sang SAP siya. Okay. So, kwaon niya gina personal. Sa personnel sang DSWD. Dira na ginatawag direct payout scheme. Pero may gina-inform ni sila. Pagi sila sa mga LGUs. Sige. Sa Biyernes. Biyernes ang? Sa Biyernes niyo, July 10, may ara sang makanto sa mga Munisipyo, LGUs nga syudad. DSWD personnel. Okay. Para hatagan ining mga 4-piece beneficiaries nga waay sang cash card. Very good. Pwede na ka muna ka pa matamat ka pang utang kung doon na nga lang gid. So, ang pagpanagtag second trans, nag-start na, pero pagi sa cash card, mga 4-piece beneficiaries pa lang. Okay. Pero hindi ni siya ang second trans nga ginahulat sa bakulod naman nga bahin sa SAP beneficiaries. Inang dawan na gid. Dawan na gid. Why pa na Action Art matabo? Wala pa na kay sige pa damo tatlo pa ka barangay diho. Ang nagligad to ya left out families to. Left out amo tong ginuna. Mga nakalagtaan bla sa first trans. Nalipatan nalipatan. Ang iba dungod mga gilimtan. Amo to nga na damo mangkot. Sa ibi magaluna may second trans na. Tuway ba walkip sa second trans ibi magaluna para ka makasali second trans left out ato. Ang mga misleading kido. Ang presidente nagabal siya nagabal ang presidente ng tanan. Tatagan di bla. Pati si Cayetano ganito. Nabal siya hindi lahat na mga dyan bibigyan. Titanawan na kundi nagdinaguso. Reklamong iba na waya. Additional families Action Art to first batch pa lang to May second batch pa na. Additional families, hindi niya second trans. Okay. Additional families na ya. Sa left out? Sa left out. Okay. Nga mga pamilya ka beneficiaryo. Arin tingog ni Direktor Makapobre. Kasi maraming tanong, kailan yung second tranche? I think na-mention ko na dito sa previous na episode na nag-umpisa na actually ang ating second tranche. Dahil yun pong mga pantawid members na may cash card ay na-deposito na sa kanilang mga account yung kanilang top-up na 4,650. Si Direktor Makapobre sa nga DSWD. Perti ni ka Sibod Action Marlon, sa part sa mga taga DSWD, damo sila ginihimo, hindi malang nga mag-payout sila mo, kundi may mga validation, evaluation, encoding, kaysa ka sala pag sumada. Hindi malikawan. Hindi malikawan, tao lang man na sila mo. Kaya damo Action Arts ang gina-id-id sala bla kung sa mga kapi sa laon mayo bla ngalan. Kung sa kape na yung literal, may lagdok, igani makita ka. Grabe na ginasalaan, ginagamit sa iba na. Yun sa literal lang yung kape nga timpla. Kama nagalot sang taga-pagkaulod Action Art si Kantransan o gadayhan, ambal sa DSWD, huwag papaton nga pizza. Kabudlay, no? Di anay mangutang. Atong ginambal mo nga kwanto, siling ni Dr. Jonathan Lubaton kina do, piyo gin nga may maamot. Hindi na galing sure gin kung buwas o kung sa dasun adlaw. Ti kay lain-lain Action Art ang statements ang taga-babaw. Ang isa 1 week, isa 2 weeks. Sino ka taga-babaw? Hindi si Lorin, si Defense Secretary Lorin Sarang nagsiling 2 weeks. May sama to. Kapag kami termino nga magambal ka taga-babaw kung siya lain ang interpretasyon bla. Kita mo itong ginambal sa presidente niya, mga taga-kwan ni terorista ginisleya. Ina ang taga-babaw nambal mo, mga opisyalis sa nga member sa National IETF. Di katun kita sila nga si Lorenzana ng pagwa
Ang nag-umpisang isip niya 28. Oh. Iyan naman niya sa DILG 29. Do 1 week lang. Ti ano naman? Oo. Di na 2 weeks sila, do. Ti ba mo to bla si Duque si Rocky. Si Duque si Rocky bla to. Atong second wave. Oo. Nagbunggo anay man. Daw na anad ang taos. Daw na anad ang taos. Bunga, sama mo na. Pero kung ikaw ang publiko, kasi kasala yung limpuduan mo kundi sinupatihan mo eh. Gani man. Kung ako sila tani, may isan lang ka statement, bala, nga magpagwa ni, tapos may meeting sila na yung ikaw na tuwang bala. Galing kitanan sila, do willing man magambal, nga kung kaisa sala. Oo. Te? Kaya mga gana kasun art, pisang kita gani sa sumada kung kaisa, kung galain sumada, kita lang kasuma. Sa sumada? Tuno? Sumada plus figures, di balikawan. Oo. Normal naman amo. Bago sa kasakuon, sa trabaho, hiktik katama kasun art, sa duangan kapoy. Hindi ko kisama double check. Kung isa ko i-double check mo, well, mo isa gandar o ang imo sari pamisaron kasun art, abi mo yung sakto na. Pero kung gamitan mo gali isang escalator, isang calculator. Escalator, mag-isip ko escalator. Hindi gali mo. Oo. Normal lang man kasun art. Nakasala man ang tao mo. Do pero sa istorya na siya, nakasakay ka na sa elevator niyo eh. Sa escalator niyo, calculator. Niyo ay pukitas na kung ano. May pakasakay na. Sige. Doon ang Action Art na boss, update sa bayan sa Kapitolyo. Okay, very interesting ni Action Marlon. Kag ang mga pumuloy, ginapay balot sa inyo. Kung nara sa facility o quarantine facility, ining mga nag-positive, nothing to worry. Di kita magkabalaka. Pangamuyuan tan lang ni sila buligan ta pangamuyo nga madasing la recovery. Correct. Amo man ang panawagan Action Art sa ato sa gobyerno provincial. Balita Kapitolyo ang ka-action Marlon Hidevoya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kay Action Marlon Hinovia, at least klaro 45 years old din sa silay. Ang balantayan tani karon kung may update kay Mayor, basi makatawag mi sa Mayor later kung ano ang result kay iparapid test niya to mo. Siling yati ang ginaproblemahan ko gid siling ya. Bisan siya gani nakibot kay kung wala man siya sang encounter man ang explanation sa mga doktor ang COVID-19, pwede mo lang siya ma-acquire kung may direct contact ka sa isa ka pasyente asymptomatic man o kung positibo gid sa COVID-19. May mga positibo nga asymptomatic nga ngambal sa DOH hindi gid man na siya kuan bala hindi gid man na siya dapat kabalak-an naton ang asymptomatic way pa pagtuon nga direkta na siya makahalit. Kabahin sang ikuanon tani bantayan. Pero inang sa sila ay kabaluka kung nagaduda si Mayor sang result sang RT-PCR test. Mas nagid nga kung nagaduda sa rapid test. No, kaya ang accuracy niya bla. No, accuracy, even ang mga health expert, health authority gambal, nga hindi gid mo masaligan ang rapid testing, galing ginagamit na siya kay para madasig ang result, no? Madasig siya may baluan mo. Kung reactive o kung reactionary kabi sa rapid test, at least ikaw dayon ang RT-PCR test na amo na ang proseso. Pero kabay pa, ngaining mga nag-positive, panibagong record, 17 sa Negros, hopefully ang Bacolod di man magbalos. No? Kaya may mga pending man kita nga mga ginpadala dito ng specimen nga until today, wala gihapon, mapagwa ang result sang laboratory dito sa Iloilo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
naglain-lain nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad maging handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19.
Isa sa mga pinaka-importante, ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:27 na. Pabalik diri sa Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Moden. Action Firing Line. Now, sa iluan ko lang si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Hall. Subo man tong report kay na ni Aksyon Eden, no? Atong party sa ginapangita pa kay mananagat ato i-check tabla karon siya atong latest man kag i-check ta sa Coast Guard kay ang advisory sa Coast Guard daging pauntat temporaryo tong ilang operation mo o bangod sang insidente mga kaaksyon nga kag sitwasyon nga do medyo mabudlay no ang tempo bla no do hindi kami kabudlayan para sa mga rescuers. Action Firing Line. May gabi lang kay Genevieve Pahilanga, no, Rinan Aloro Rico, nga nagamonitor man karon nga gabi. Thank you, Gida. Rinan Aloro Rico, no, sa pag-monitor. Jonabel Laison Calderon. Pasensya, hindi kinaton mabasahan tanan na. June, a blizzard evening to all avid listeners. Salamat. We're always monitored, sa Salvacion Morsya ini, paper parsley, ga-monitor man siya. Action Radio City Hall Report. Rami-ramihon ko lang ni para at least mataganta dugang maditalye kag informasyon ng aton mag-aksyon. We have Aksyon Dale Salazar. Karon na gabi sa balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Dale, may gabi. Action Art nagdangat na sa 11 tanan ka mga public schools diri sa may syudad sa Bacolod ang nagaserbe bilang quarantine center sa sang LGU sang Bacolod dinhi matapos nga formally ginaprobahan sang Department of Education diri sa may Western Visayas pagdap-ed diri man sa may syudad sa Bacolod ang apat kadugang nga pangabay sang syudad ngining apat ka mga secondary schools nga obrahon man nga quarantine center sa Action Art ay ning maapat ka mga bulutuan amo ni siya ang Sumag Elementary School Sumag National High School Action Art nga may arasang 40 ka mga available rooms, ang Luisa Midel National High School nga may 35 ka mga rooms, Mansilingan Agro Industrial High School nga may 33 ka available rooms, sagang Luis Herbias National High School nga may 37 naman ka rooms sa Action Art, no? So dugang ini siya nga available nga mga rooms para ini sa mga local stranded individuals o kon LSIs nga ila tiniran sa tion nga malift na ang suspension sang LSI trips pabalik diri sa may Bacolod City Action Arta. Ginpahayag diri ni City Councilor Renesito Novero ang chair sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Ang ila diri nga pangabay nga hindi lang kontani hasta sa July 31 kundi lapaw pa. Sini nga petsa ang pag-usar Action Arta
sining 11 tanan ka mga public school, 4 sa high school kag 7 naman sa elementary action art. Sa karon may pa sang 300 ka mga existing nga mga locally stranded individuals ang nagapabilin sa karon sa mga nagkalinlain nga quarantine centers sa Bacolod City. Amo ni silang nag-observe sa gihapon sang 14-day mandatory quarantine samtang nagahulata sa ila sining RT PCR test action art kaging kaso mag negatibo di amo na siya papulion sila pag cleared na sila action art sa COVID-19 nga ginatawag. Ginhambal man diri ni Councilor Novero nga konsumahon total ang mga sarang nga ma-accommodate sang syudad nga mga LSIs more than 1,000, at least 1,000 ka mga locally stranded individuals ang sarang nga mabutang sa quarantine centers di sa may syudad sa Bacolod. Ang muna to kaina ang mention ni Councilor Cindy Rojas ang chair sa action team on returning non-OFW residents nga kung mahimo tining backlog sa 300 ka mga LSI nga tubtub karon wala pa sa gihapon sang result action arta mahingag gawgwa ang ila sining resulta para at least kung cleared sila sa COVID-19 ang syudad makapatigayon sang disinfection sa mga quarantine centers para in kaso nga malif na ang suspension sa mga LSI trips di mayara naman sang panibag-o nga lugar o lugar nga paghahamtangan sining manug-abot pa nga mga LSI especially gikan sa mga high risk area like Cebu kag Metro Manila Action Art. So far may nabato naman si Councilor Cindy Rojas ang sining office sang more or less mga 200 pa ka mga LSIs from Cebu kag Metro Manila nga nagpabutyag nga luyag Manila nga magpuli diri sa may syudad sang Bacolod. So kung sumaw natin sa 11 tanan ka mga quarantine center sang syudad may kita diri sang more than 1,000 ka LSIs nga ma-accommodar. Aling tingog ni City Councilor Renisito Novero. Nagdugang pata mo ang sa Sumag, ang sa Masilingan Agro, ang Luis. Midtel, then apat to gidugang naton. Oo. All in all, ganito ni how many available rooms kung tingubuan ang tanan, elementary kagang high school? We have more than 1,000. More than 1,000. We have more than 1,000 LSIs na ma-accommodate. Oo, I see. Ang iba ng mga rooms sa Ladco, pwede natin butang apat. Isa, pwede pa gani butangan ng dividers. Oo, same. So that with these about rooms ng mga ilang kabilong na rooms, isip namon to in terms of the number of LSIs na pwede ma-accommodate. We can accommodate more than 1,000 in one cycle. Bali share, attorney, nabisan 1 CR lang or sa isa ka room? Except lang kung positive. Kung positive, of course, ang ideal is 1 positive sa isang kwarto. Pero kung tumanagid man kadako gihapon ang kwarto, we agreed in principle nga pwede gihapon naman ma-divide even into 2 ang kwarto kag mangin 2 ka positive ang makaisar sa isa ka kwarto nga dako. Sa batihan ang tingog ni City Councilor Renisito Novero ang chair sang Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Sa ibang nga balita gikan galing kiti ang Balantayan Taxon dahil kung ano ang regulation sa National 2 kung i-allow na nila ang pagdinaguso pa uli umpisa nga kung madayon girman nga within the following days may magpauli na kay Elisay. Kaya ang gina-expect rin sa mga local officials action art by June 15 malif ng suspension pero hindi pa man sa sigurado kung may panibago nga pronouncement ang July 15 ang gobyerno nasyonal. Pero ang gina-expect sa syudad by July 15 amo siya lang ang gina-preparahan sa karon nga by July 15 may panibago nga batch sa mga LSIs yung mga inabot diri sa may syudad action art pero depende pa na if may mga changes o kung may mga panibago dira nga policies nga ipatuman ang National IATF. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, buwas nga adlaw si City Councilor Wilson Gamboa Jr. ang magapatigayon sang public hearing para matagan sang kasanagan ining reklamo sang pila ka mga consumers sang Bacolod City Water District na pagtaas sang balayran sila sining water bill action art especially kadtong ginpatuman bala ang enhanced community quarantine diri sa mga syudad sa Bacolod sa bulan sang Marso, Abril kag Mayo.
just like man sa complaint nga ginpalambot sa Central Negros Electric Cooperative sa Baysong Basiwa, based information ni Councilor June, nag-base man sila sa average billing, wala man sa actual reading nga ginpatigayon sa itong Marso, Abril, kaga Mayo Action Art, samtang sa bulan sang June, na-observe diriya ang mal ni Councilor June nagtaas gid sang sobra-sobra ang balayran dong nagapangayo naman sang pasaylo ang management sang Basiwa nga ginako nila nga may salagid man sa billing sang June Action Art. Lason nga ang mal ni Councilor June ang siya matabo bas o si saon niya kun bala paano natabo kagining average billing kagang ining tuman nga pagsaka sang water bill sa itong bulan sang Hunyo Action Art na hambali Councilor June ining hearing maghatag man sang ligwa para siya sining mausisa kag ma-update man ang pinaka-latest nga development kung kamusta na ining Bacolod Bulk Water Incorporated ang BBWI kag kamusta naman ang joint venture project sa karon nga ginatrabaho o na final na bala ining joint venture project sang Bacolod City Water District Action Art. In the same time, sa Councilor June, iyaman o si Saon, kaya nagad bala ang status sining Basiwa Board of Director nga si Sir Eduardo Ravena, Action Art. Aring tingog ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Kaya 10 o'clock. Atong ang Basiwa, atong lang adjustment nila pinaka-explain sila sa ilang rate hindi support sa aton. Ano talaga period, Councilor? For the period April, March, May, and June. Wala lang. Butang first 3 months, March, April, May, yung averaging nila. Okay. No? Tapos ang June yan, nagtaas ang billing Oo. by more than 100%. Although ginako naman nila, nagpadala naman sila advisory sa opisina nagpala sila sa billing. But still, tamo pa rin man pamangkot sila mo. Okay. Sila. Ang indikado, ang management board, ang amlig tubig, ang barangays, kada mga consolidated groups. Kada ito niya ang general manager, Atty. Carbon, si Atty. Lorenzo Dilag, yan. Yes, I hope na ma-attend sila, kasi ginapa-explicar nila sa kwan mo. Ang mo, hindi lang man ako mo. At na batian ng tingog ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ang public hearing sinipatigayon nun ang bangod man sa recently nga pag-approve man sang sanggulang panglungsod sang resolution na nagapangayo sang kasanagan or pagpathag sa bayan sang Basiwa regarding sining water bill sang Marso, Abril, Mayo kag sining bulan sang Hunyo. Katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall sa Biyernes nga adlaw magasahulog Action Art si Mayor Bing sa nga sining kaadlawan kung madumduman naton mga previous years or mga previous mga birthday sa alkalde usually nagagather gid di mera sang okasyon uputan nga sining mga himata, pamilya, mga abyan kag mga supporters lakit man ang mga barangay officials Action Art. Sa July 10 ang bali Mayor Bing daw malain ning matabo bangod wala sang celebration nga matabo kundi mera lang sang birthday i-observe lang ang sining kadlawan sa July 10 Action Art. Sunod siya tining unang ation nga amoy ni ang mga sitwasyon bangod sa ginapangatubang COVID-19 pandemic Action Art. Kinakalipay lang ni Mayor Bing nga sa July 10 amo man ang petsa sa pag-operate or pagbaton sang swab sample sang biolab sang Corazon Ocsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Nga na timingan Action Art nga nagtupa man siya sining kadlawan sa Biyernes nga adlaw pero ang hambal diri ni Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sang CLMMRH, wala niya ginhungod nga sa July 10 man pagabuksan or mangin operational ang biolab sang regional hospital kundi coincidence gid lamang o ko natabuan nga sa adlaw man sang kadlawan sang alkalde sang syudad sang Bacolod. Aring tingog ni Mayor Bing Leonadia. So may I say that in advance to my friends and relatives that there will be no birthday celebration. It is only a birthday observance. Birthday mo, Mayor, din ka, Mayor. Tiyan mo ganina, we will keep that private because as I said, hindi man kami mag-celebrar, ma-observar lang kami. Lain ang kaimtangan subong
whereas traditionally we celebrate it together with our friends, relatives, and supporters. Sa subong, mapaiway lang kita anay, hindi pabagay. Maybe, hopefully, sa mga masunod ng mga tinion, lain naman na iya, pero subong amuning, we have to live with the call of the times. Actually, na batian si Mayor Bing Laladia. Biyernes man, no? Biyernes man nga adlaw, July 10. Amo lang adlaw. Wala talang gina-mention doon kita di Mayor Bing. Kaya daw, wala gina sa action ala, pero yun na lang yan. Kung imulohon, bala ang iya sining nga edad. Every time nga magsaulog siya, nga sining kaadlawan o kon birthday action art. Basta hubin pa. Correct. Kung edad na sa serbisyo, why mo na yung problema? Correct, action art. Amo na padayon lang sa gihapon since maginapang birthday mo man sini nga July, no? Hindi, tapos na ako ng birthday. Tapos na? Tapos na, sa tong Marso pa. March. Tandaan mo na ha. March gali, huon, sakto. Pasunod kami daan ni Sir Eric, ni Sir Alvin, kag ni Boss Fred. Ang basta natandaan ko pag birthday mo, nag-absent ka mo. Usually, ang mga ganito, kabirthday, kumbaga. Gani man. Pero anyway, ang isa ni Kabalantayan, update mo sa Bacolod, pasalamat kita sundil nga ang report niya paggawa sa DOH mo nga adlaw wayang Bacolod, no? Actually, action art, dati mambal naton nga good news siya nga wala sang result. Pero mo to, balik councilor hindi kina, may mga backlogs, may mga pending pa nga ginahulatang syudad. More than 5 days na actually action art nga wala pag-iya sang result na ginahulat like sa kaso sa mga local standard individual. More than 300 pa ang pending. Arab lang last week sang June, taken swab sila. Subong July 8 na pinanakal daw na kaligad. Wala pa sigapon sang result. Pero balik councilor city, may portion sang swab sample sa mga LSI gindala dito sa may Western Visayas Medical Center. Kag mayara man sang pila ka mga sample nga gindala dira sa may Teresita Halandone Provincial Hospital. Sa may Silay Action Art, pero tugtugan wala pa sang result, no? Ang may o kung kung baga action art kay sunod rin man sila yung official information nga nabaton sa duwa ka mga laboratorio kung ano bala ang kabangdanan nga tugtog karon may mga pending pa or backlog sining mga resulta, especially sa mga locally stranded individual. Ay kung nagawa ng result action art cleared sila sa COVID-19 ining presyenters niti papulion ni sila ang mga ginatinira nila sa karon nga mga quarantine centers, mga public school, i-disinfect naman na ka-disinfection team sang syudad para at least magamit kag mapreparar sa next batch sa mga locally stranded individuals nga magainabot man diri sa may syudad sang Bacolod. Magkaluluoy gid ang sa Cebu to kadamo sang rireklamo gid nga nagutman na bla. Correct action ita. So, amo na sa karon kay actually kung basihan ang Cebu may mga Bacolod na OFWs man to nga stranded 100 more or less ang nagpahigangot sa office ni Councilor Cindy. Amo na silang nagahulat no further notice sang national government kung nasan o malift no ining suspension or moratorium nga ginapapanawag nga temporarily iyon tatanay ang pagbiyahe since ang COVID cases sa Bacolod kag Negros Occidental. Sila para national at mga locally stranded individuals kag OFWs kung basihan nato ng records ng PHOT local siya ang nag-alalayo na tanan action art diri sa Bacolod City kag talabanan gid lamang nga active cases sa karon pang LSI kag OFW pero bisang wala sa local cases ang mga panugyan diri sang city health officials naton mga local officials hindi lang sa gyapon magkampante action art kag minimum health standard dapat i-observe gid especially kung ara ikaw sa pampubliko nga mga lugar. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa daang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang backlog ni kay Tiwanta Blabuas sa action hotline nga mapaexplikan ni sa taga DOH no makakuha kita update sila tukunan no reason sini kabalukat ti perti kadamo sang mga like for example the case sa Iloilo nga laboratory. Damo nga danto nga tinumpok to sa panay nga region, gimaras nga probinsya, may mga harap pa ni sa iban nga mga lugar mo nga nagahingagaw padala dito sa may Iloilo nga Biolab, no? Tikabay pa sa pagbukas man diri on Friday, kag pag-umpisa na sang operation diri sa mga laboratory testing center,
kapin pa diri sa aton, kapin pa diri sa aton sa Bacolod, di kabay pa mo ni makabulig. Mapadasig bala, actually kung dasig bala ang result sa RT-PCR test, hindi gid man magdugay ni sa mga quarantine facilities ang magapauli nga mga LSI mo. Ay kaluluoy man, grabe ning epekto sa ila, ang ila agonia bala nga kadugay na mas stranded ka na nga daan sa point of origin mo, paabot mo di mabudlayan kapagid, no, bangod sining sitwasyon. Kaling protocol, health protocol niyang ginapatuman mo. Action Firing Line. Kay inang report ni Action Eden, actually may ara man siya interview kay Commander Jansen Binamin sang Philippine Coast Guard, pero ma-update lang ko kay may advisory sila kay ina nga do temporarily nga ginuntat nila ang pagpangita, no, sa tong missing nga mangisda sa banwasang ilog. Ahay muni subong ang halalungan tablay ning pulupugada kapin pa kun sa maulanon nga tsimpong pulupugada hindi mo gid malikawan mo online sa Firing Line. Kaya update lang ko joining us tonight is Philippine Coast Guard Commander Jansen Binamin. Commander, may gabi sa imo sa Action Art. Action Art, may gabi sa imo kag sa tanan niya tagpalamating sa imo programa, may gabi sa tanan. Salamat gid sa time, no. Sir, i-confirm ko lang temporarily stop ang inyo siningagin patigayon nga operation. Yes sir, gin-suspend na namon temporarily kay ti dulom na then na medyo unfavorable na ang sea condition. So early morning tomorrow, ma-start na mga may surface search and then kinordinate mo ng mga coastal nearby barangays, no, sa Draang area. And then para basi may sightings man sila, makita nila kag mabuligan man nila. Hopefully ara man lang sa napadpad siguro sa mga dalampasigan, no, sa baybayon naton dira sa southern part ng Negros. Most likely sa kuan mala sa direksyon o kun lantawon ta din pakadto ni sir ang posibilidad nga dito siya maanod. Sir, it really depends sa prevailing current and wind condition. But most likely, kung lugdang ang tao, ang may influensya siya ang current kinsang tubig naton. Okay. So, way takbalo kung pag-high tide, low tide din ang gakadto ang current. But most likely, hopefully, no, gapangamuyo lang kita nga buhi pa siya nga ralanda sa gilid sang baybayon guro sa naton niya. Kamay pa makasampay man da siya, no, kung may tani kung may ara sang nakabulig sa iya nga makapibalo sa otoridad para hindi man magkabalak ang pamilya. Yes sir, mo na gani siguro sa pagi man sa imo programa ma-abisuan man naton da ang mga barangays da may parte sa Ilog, Himamaylan hasta sa Sipalay guro na mga barangay para at least ma-aware man sila basi may mga ngisda makita man nila galutaw-lutaw, mabuligan man nila. Aha. Sir, subong safe nga ipalawod pa sa mga gagmay nga mga bangka? With the current weather condition naton, wala pa man kita sing weather disturbance sa aton dring area. So safe pa man, but then again, ang balad mo Action Art amo na blang hambal mo ang pugada hindi na naton mapulong mo. Pitalo ka balaan man sang mangingisda naton nya gulpiada lang na mapuyop, so balo ka na naton na tsimpo hindi naton mapaktan sumong mo. Sir, by the way, ma-shift lang ko very quickly. Kung di nagligad to may na-intercept kita yung mapariban lang ka buhok ya dito sa Northern Negros. Why naman lately sa mga sa mga report gikan sa imo nga mga unit nga may ara pagid sa nagapaninguha ang makalusot des Negros? So far sir, as of sa Gaisoriana ito subong wala pagid kami isang may na monitor, and then ginpa-strengthen man namon ang amon tublang counterpart ko sa Cebu. Nag-coordinate man dito sa ila na bantayan banda ilang area para at least hindi man unnecessarily lang ang biyahe, no, pagi sa pambot sa Padres Negros.
Sige. On that note, Philippine Coast Guard Commander Johnson Binamin, salamat gid sir. Good night sa imo. Thank you and good evening. Action firing line. Hi. Ti pala nga buhian, kung sabay-bay ka, hinali kumulob ang baruto kung bangka mo nasakyan, bisan tigbaw lang way kawiran to mo. Tendency sinati mga improvised floater, mga container na kung ano nga mauyatan mo, kag ang parts ang imo baruto, kadra ka magkabit-kabit, nagpaninguha manikuntan ang sakay sa bangka, no, nga sanday Ibarra Vansinia, kag Isagani Vansinia, pero ti amo na bla, ang mga insidente sa lawod di mo malikawan na halong no, para likaw sa problema. Action firing line. Ang gabi kay Andrew Juanitis, gamonitor siya. Salamat gidra sa imo kag Nini Gilio kag Jonah Palier Suriano. May gabi man kay tamyaw ko liyog si Kapitan Chad Feria kag Jofred Sabanta. Kag ako'y siya sila Carlota. Sige, may gabi, may lang pag monitor. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:56. This time check is brought to you by Unilab. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Action Firing Line. Pila na gilang kaginutlo na bilin no sa aton nga pagpangalagad, pasensya gid sa hindi ko malabutan. Ni gawon ko lang niyo ang mga mensahe ginapadala niyo kay Jeff Chavez. May gabi ko no kay Action Marlon kaina pa ni Guru Eric Moico, Rockwi and Doki. Sige. Thank you gid. Araman si Alma Lopez, gamonitor si Bilin Zalao, Jeff Chavez, Bibing Dagia Bautista. Harapan si Romy Agsam, Ariel Kabatak. Sa La Carlota City, kung may gabi may lang pagmonitor, harapan si Alin Transporto. Monitor lang to Alin sa Masville, Barangay Kubay, mga angels na kuno. Si Joy Joy, Lin, always gamonitor. Thank you gid sa inyo. Siling Alma Lopez, ti amo na siling niya nga airborne ang COVID. Why pa na. Inang mga mabasahan nyo kapin pa social media, hindi ka mo dali-dali magpati kay kabudlay. Rofi Libran sa kaman kalan, monitor man siya. Ara man si Eddie Laus. Tanan nga mga miyembro sang OTTG, kumusta ka mo? Action Firing Line. Ang parte ni sa curfew sa Bacolod City nga ginaduso. No, may sektor sa ang mga negosyante nag-aayo nga kung pwede maamindahan nga mga umpisa na alas 12 sa tungang gabi. Si Mayor may statement banto nagligad nga adlaw kahapon sila nga tugyan tana sa komitiba ni Councilor Archie Baribar kag sa tion nga matalakay na sang council sa Bacolod City. No? Pero ano ang matabo diri hindi ta pa na mapulong kay depende ina sa sa pagtalakay sa konseho sa siyudad sa Bacolod. Ang tuyo diri sa mga negosyante nga tikon maumpisa siya nga medyo gulugab ang mga naga-operate nga nagakagabihan at least may tsansa nga mabuhi man ang ilang negosyo. Action Firing Line. Di pwede compromise ang negosyo para sa kabailo sang ang kabalag-an naton nga mangin epekto sa COVID-19 mo, di ba? Tanan kita guro. Amo na ning nagumpisan tanto si kuanon tanagid lang, dedikan tanagid lang o kon buligan tanagid lang, kooperan tanagid lang, agud nga hindi kita mabutang sa alang-alang. Action Firing Line. Wala tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,